Ilonggo nga nagdaog sa Miss Teen International Philippines, nagbisita kay Mayor Jerry Treñas. Samtang turnover sang Harobel Free, hiwaton sa Domingo. Matapos ang iya kadalagan bilang Miss Teen International Philippines, balik Iloilo ka nagbisita kay Mayor Jerry Treñas ang Ilonggo Beauty Queen nga si Angel Jed Latorre. Dako ang pasalamat sila sa suporta sa mga Ilonggo, ilabi na sa panahon sa kompetisyon. Of course, very happy gid ko kay syempre ang mga Ilonggo, grabe gid mag-support kag sang nakoronahan ako. Though naging worth it gid ang tanan nila nga suporta. Magluwas nga matahom, ginahampanya ni Angel ang livelihood projects ng mga barangay. So ang akong advocacy is poverty alleviation and social awareness. I've been doing this for 10 years already, so starting pa sang age 7 ko, and gakondak kami gift givings, livelihood trainings, community involvement sa amon nga barangay. Kaga tie up kami sa mga LGUs as well as private organizations para sa amon gift giving. And na-mention ko ang livelihood trainings because amo na hindi na siya namon gusto nga hatagan ng sila sa mga benefits, but also kabaluman sila mangita sang ilang nga own benefits. Balantayan naman ang international pageant nga pasakupan sang Ilonggo Beauty sa masunod nga tuig. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Amat-amat na nga makita ang katawb sang Harrow Belfry matapos inangin pa idalom sa restoration project. May mga suga na, nakaayo ang mga haligi, hagpati ang dako nga relo ang nagaandar naman. Bisan ang 4 ka estatwa nga nagasimbolo sang fortitude, justice, perseverance kag temperance ang ginpakaayo man. Ganay sa maabot nga Domingo, hiwato ng official turnover sang proyekto. Madayon ang Belfry nga turnover, natapos na ang restoration sang Belfry. Isa na sa mga matahom nga projects naton. Si Senator Drilon nga nagpabutang sang fondo para sa National Historical Commission, maabot man, parang ara siya nga tambonggid para sa aton nga Belfry, no? Magluwas sa Belfry, pila pa ka restoration project ang ginapondohan ni former Senator Frank Drilon. Ang ginpondohan ni Senator Drilon, ang aton Belfry, ang bandstand, kag ang aton Lopez-Inas Ride. Ongoing naman ang restoration sang plazas, kaangay sang Mandurriao, Villa kag Haro. We are restoring all the plazas, no? This is the only city in the Philippines nga may anom kita ka plaza. Kaya balaan taman ang Iloilo was composed of several LGUs before, no? And daw kaswerte man sa aton nga kada isa ka distrito may ara kita plaza, kag subong ginaparestore ta para nga pumuluyo ta may kadtuan sa ilagid nga distrito mismo. Ang pagpabilin sa mga open spaces ang kabayan sang Wheels program ni Mayor Jerry Treñas, umpisa sang siya ang nagapangalagad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.